Magapadayon na sa paghatag liwat sang serbisyo ang programa sang Department of Social Welfare and Development o kun DSWD nga Assistance to Individuals in Crisis Situation o kun AICS sa kapin 3.9 million ka benepisaryo sini. Ini matapos ang gintifan nga ayuda sa kapos ang kita program o kun akap sang gobyerno. Ang ahensya may naalokar nga 63.8 billion pesos nga budget sa AICS para sa 2026. Sunod kay Edwin Murata, Direktor sa DSWD Crisis Intervention Program, makaigo ang pondo para maserbisohan ang mga anay aka beneficiaries. Ginpahayag niya ang 3.9 million ka benepisaryo pati sa gihapon sa AICS subong nga tuig kadaman ang nagapatubang sang krisis. Ang akap nagbulig man sa kapin 3.9 million ka Pilipino sa 2025 na may 24 billion pesos nga ayuda para sa medical, burial assistance, transportasyon kag pagkaon. Ginasiguro sang DSWD nga wala sang political nga impluwensya sa pag-iso sang guarantee letters o kun letters para sa mga benepisaryo sang nasambit nga programa sang gobyerno.